Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod, duha ka balay lockdown kag anom ka mga persona ginpa-swab test sa Mansilingan bangod sa duha ka mga kaso ng Delta variant sa COVID-19. Sa Valladolid, iloy nga ginasiling nagpositibo sa Lambda variant sa COVID-19, nagnegatibo sa reswab. Sa Don Salvador, Benedicto, bangkay nga nasapuan, nakilala na. Sa Hinubaan, isa patay, isa pilason sa magbunggo ang motorsiklo sa baral sa higansang dalan. Kag sa Good Vibes, nadumduman pa bala ang nagakadagdag ng mga sapatos sa buho sa kisame sa mga sapatosan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, humalin Enero tugtub Hulyo 24, 126 ka kaso sang dengue ang na-record sa Bacolod City. Inibase sa pinakaulihing nga datos nga ginpagwa sang City Health Office, duha diri ang napatay. Kuni paanggid sa nagligad nga tuig, 43.2% ini nga mas manubo. Sang tuig 2020 sa kasubong man nga tion, 222 ang na-report nga dengue cases. Pero wala sa man na-record nga napatay. Paday naman ang panawagan sa otoridad nga mangin matino sa palibot sa tanan nga tion kag likawan nga magpundo ang tubig nga mahimo magaserbe nga breeding ground sang mga lamok. Sa number 9, sa Kabangkalan City, duha ka mga centenarians nagpabakuna kontra COVID-19. Sa edad nga 104 years old, bakabing nga oldest vaccinist sanday Argentina Azcona kag Esperanza Gargantiel sa Barangay 3 sa syudad sang Kabangkalan. August 2 sila ang ginbakunahan sang AstraZeneca vaccine. Sa official Facebook page sang syudad, nagpanawagan man si Mayor Pedro Zayco sa mga pumuluyo nga magpabakuna man kag padayunon na pagpatuman sang basic health protocol kasubong sa pagpabakuna sang duha ka mga centenarians. Bangod man sang ilang pagpati kag pagsadig nga magpabakuna sanday Lola Argentina kag Esperanza ang naghabig man sa karon nga modelo sang syudad. Sa number 8, mangin 24/7 na ang vaccination program sang syudad sang Bacolod. Inibangod gusto sang Bacolod Emergency Operations Center nga mabakunahan man ang mga yara sa graveyard shift. Kabahin sa mga prioridad sang ginapatuman nga vaccination program sa Bacolod ang mga nagatrabaho sa Business Process Outsourcing Company o kun BPO. Gani madason man nga target sang vaccination amo ang mga call center agents nga nagatrabaho kun gabi hasta sa kaagahon o kun mga yara sa graveyard shift. Sa kabilugan, may masobra na sa 4,700 ka mga call center agents sa nagkalain-lain nga BPO companies ang nakapabakuna pinaagi sa mga vaccination center sa mall kag mga kabarangayan kag pati na sa bulig sang Vaxi mobile vaccination drive. May masobra na sa 180,000 ka COVID-19 vaccines ang na-administer sa Bacolod. Lapit 80,000 na ang fully vaccinated. So eventually, we will have an 24/7 nga pangbakuna. Okay. Inang mga gabi nga hindi ko pwede sa aga, gabi na muna sila pagpakunahan and we are designing a team of vaccinators nga amo nang i-concentrate. Sa number 7, lalaki nga nasapuan patay sang kahapon sa higad sang dalan ang nakilala na. Nakilala na ang lalaki nga nasapuan patay sa kahapon sa kilid sang dalan sa Barangay Pandanon sa Don Salvador, Benedicto. Ang iloy sa biktima amo mismo ang nagpadulong sa police station matapos makita ang litrato sang iya nga anak. Ang biktima ginkilala kay Rogelio Atender Jr., 24 anyos. Sunod sa kay Captain Eugene Tolentino, hepe sang DSB-PNP, ila pa sa gihapon kinahibalo kung ano ang motibo sa pagpatay kay Atender. Bangod sa bag-o pa man lang ini, nag-istar sa banwa sang Don Salvador, Benedicto, kag ini ang taga Moises Padilla.
Ang biktima ana sa puan kahapon nga nakahigot ang liog nga amo posible gintunaan sang iyang kamatayon. Bangod sa wala pa man sang iban pa nga pilas nga nakita ang pulis. Ilaman ginahulat ang resulta sang medical examination sang biktima. Sa number 6, lalaki patay matapos tiruhon sa makapila ka beses ang iya nga abyan. Patay ang 38 anyos nga si Albert Hinobata matapos mag-angkon sang 5 ka igo sang bala sa lawas sang siya tiruhon sang iya man lang abyan sa barangay Don George Araneta sa syudad sang Bago sang Domingo. Sa investigasyon sang Bago PNP, bago pa lang nagpanaog gikan sa salakyan sang barangay ang biktima o pudong iya live-in partner sang gilayon siya gintiro sang suspect nga si RJ Marciano. Anom ka empty shell sang 45 caliber pistol kag isa ka slug ang nakuha sa crime scene. Isa sa ginatutukan karon nga anggulo sang PNP amo ang pagpangimon kabangdanan nga ginpatay ni Marciano ang biktima. Sa number 5, sa Banwa sa Ginubaan, isa patay sa pilason sa aksidente sa Dalanon. Patay na sa mag-abot sa ospital ang driver sa motorsiklo nga si Maynard Rengquijo, samtang pilason naman ang iangkas nga si Elmer Canilyada matapos maaksidente sa highway sa bahin sa Barangay 1, Poblasyon sa Banwa sa Ginubaan Domingo sang aga. Sa investigasyon sa Ginubaan PNP, naglapaw sa piyak ka lane ang motor matapos ini magliko sa kurbada nga bahin sang dalan kag nagrikta sa baral sa kilid sang dalan. Naglabog parehos ang duha ka mga sakay sa motorsiklo sa pagbunggo nga nagresulta sa kamatayon sang driver nga si Rengquijo bangod sa mga naagom nga samad. Parayo naman nga ginabulong sa ospital si Canilyada. Sa number 4, 50 ka mga notice of violation kag duha ka show cause order ang gin-issue sa mga tag-iya sang illegal structure sa Northern Negros Natural Park. Ini ang kabahin sang mas ginpasangkad nga kampanya sang Department of Environment and Natural Resources sa mga illegal nga nagaokupar sa protected areas. Suno sa NNP Protected Area Superintendent Joan Nathaniel Herangaya, ang ini nga mga violator na paslawan sa pagkuha sang building permit, special issue agreements with the protected area o kun SAPA kag Protected Area Management Board o kun PAMP clearance antes ang construction. Sa idalom sa Republic Act 11038 o kunang Expanded National Integrated Protected Area System Act, illegal ang pag-okupar sa isa ka persona sa isa ka public land sa sulod sang protected area without clearance halin sa PAMB kag sarang mamultahan sang 200,000 pesos tubtub sa 1 ka milyon ka pesos kag pagkabilanggo sang 1 tubtub 6 ka tuig. May ginpangbutang na sa karon nga mga signages sa protected areas. Sang nagligad nga tuig, may lalaki nga nadakpan nga nagabaligya sang public land sa Don Salvador Benedicto. Sa number 3, ginaprotestahan sa karon sa United Negros Drivers and Operators Center o kunundok ang pag-operate sang MVIC o kunang Motor Vehicle Inspection Center sa Bacolod. Sunod sa kay Diego Malakad, sila nagsulat sa syudad agud to hingyoon nga temporaryo anay nga paundato na pag-operate sang MVIC. Luyag nila nga paidalom sa review ang kaundan sang Memorandum Circular kag paturon kun ini bala makabentaha sa industriya kag sa ekonomiya. Kag ilang nga ginapaabot sa karon ang pagtalakay sang ilang nga hingyo sa session sang sanggunian panglungsod. Sunod sa kay Malakad, kasubong nga dugin sikreto ang pagtugot sang pag-operate sini nga damlagpaga ni ginpaiway anay ang pagpatuman sang inspection paagi sa MVIC. Ginpabutsag ban sang isa nila kakatapo ang kabudlayan nga nasugata sang wala makapasada iya nga tricycle sa MVIC inspection. Patag naman ni Attorney Alan Sacramento, ang legal officer sang LTO Region 6, humuhalin pamansad to ginapatigayon na ang inspection. Sa karon outsourced na pero sa gihapon ginasupervise ang LTO ang automated na. Hindi lamang sa Bacolod hindi ginapatuman, mera man sa iban nga mga probinsya. Sa mga lugar sa Negros Occidental sa guwa nga sakop sang LTO Bacolod, sarang sa gihapon maka-apply sang renewal for registration sa mga natungdan nga talatapan sang LTO sa kinaandan nga pamaagi. Ang kasubong nga mga inspection sunod sa kay Sacramento ang covered sa national law. Imbis nga ang ginabalayran namon sa smoke emission test,
290 lang kag lapit pa katama sa amon. Ti minsan rabla linsan lumanan laganon mo sa dire tapos madilid kami kay kadamo sang nagapila. May protesta kita nga patigayonon after sini buwas may sesyon ang sanggunian nadakit naman ang position paper naton kung ano ang resulta dito buwas kag hindi makaya sang LGU nga ipastop ang implementation amo na pag-decide naton nga maghiwat sang isa ka dako nga rally diri sa Bacolod. Yung PNBIC na yan, ini-implement yan para ma-improve lang natin yung quality ng inspection. Yes, sir. Pero in the same manner, required pa rin yan under the law na ipapa-inspect siya. No? Yes, sir. And I don't think na this is, kumbaga rush siya na ginawa, no? The PNBIC, as early as 2018, meron na yan. Yung mandatory lang po, kung saan yung may PNBIC, yun po muna. Opo. Yung wala pang PNBIC, ano po muna yung existing policy, existing NBIS muna. Yeah. Sa number 2, negatibo sa COVID-19 ang 35 anyos nga Iloy nga una nga kaso sa nga COVID-19 Lambda variant sa pungsod. Suno kay Valladolid Mayor Enrique Miravalles, nagwa na kainis ang aga ang resulta sa swab test nga ginpatigayon kahapon sa 35 anyos nga Iloy kag sa iya man nga lapsag. Pareho sila nga negatibo sa virus. Sa karon suno sa alkalde, maid-id ang pag-monitor sa ila. Damlag pa, nag-negative naman ang mga close contacts ng 35 anyos, rason nga suno sa alkalde, mabudlay patihan ang ginpagwa nga report sa Department of Health, kag iya nga ginakwestiyon ini. Suno naman kay Dr. Glenn Alonsabe, epidemiologist sang DOH Region 6, ang pagpangusisa nga ginapatigayon man karon sang Provincial Health Office ang magalakip sang backtracing o kung pag-usisa sa kung sino ang mga nasugata o kung nangin close contact sang 35 anyos nga amo ang mahimo naglaton sa iya. Wala nagakasayuran nga kay wala siya sang travel history, hindi na siya sarang nga malatnan. Ginsiling na sang DOH nga ini ang isa ka kaso sang local transmission. Ang Lambda variant sa karon gina-classify nga variant of interest sang World Health Organization. Nagapabilin nga ang pagsunod sang minimum health public health standards kag pagpabakuna bilang depensa kontra COVID-19 kag sa mga variant sini suno sa DOH. Ang post monitor lang siya ko. Pero ang tanan na nito sa pamilya yan, negatibo, wala na sa history of travel, hindi yan na kinuha ang virus ha. Kaya ako na nabal nilang malagdanan sa Peru. Minsan na dududa na mga ganit sa dita nga ginahatag nila, rin kasi palaktak ng nila. You don't have to travel abroad. Ay, local case na siya, guys. Yung mga pinahanglan nga mag-travel ka para nga maano sila. Kaya siya, kung may ara siya nga kontak ka, naka-travel yan. At siya mo na siya ginahambal ko sa ila. At mabacktrace ni Jaya. Sila yaya. Kung si Sino, ang nakasalamuha niya sila. So, nag-positive siya sa una sa July 2. Dok, Dok, Sila na kung sa diisisin o to mga tao nga to nga naglason sa iya, amo na siya ang dapat na tanawon. Hindi nga ako si Sino ginpanglapnan niya. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga puloy-an sa Barangay Mansilingan sa Bacolod gin-lockdown. Pamilya sang duha ka mga panibagong nga kaso sa Delta variant sa Bacolod ang ginpa-swab test. Ma-report si Nico Delfin. Separado nga ginpaydalom sa lockdown sang barangay ang balay sang 3 katuig nga bata nga lalaki kag sang 63 anyos nga Iloy nga lunsay positibo sa COVID-19 Delta variant sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Suno kay punong Barangay Rodolfo Pico, ginahulat pa nila nga magwang resulta sang swab test sang bata kag sang iya mga ginikanan, pati na ang 63 anyos nga Iloy kag sang iya duwaman ka mga kabataan. So ginsinto ako sila lamon kahapon kagagina sang aga gin-swab na sila no ang bilog nga pamilya sa siling duha ka balay dali tagtatatlon sila gin-swab na ni kaina no sang aga kaya ang result na balaan ako sa gabi kung ano
Hulyo 15 sa nagpositibo sa virus ang 3 ka tuig nga bata. Hulyo 23 naman sa magpositibo ang RT-PCR test sang 63 anyos nga Iloy. Suno kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, ang swab specimens ang duwa ka mga COVID-19 Delta variant sa Mansilingan, kag duwa pa sa Barangay Sumag kag Banago, ang kabayan sa mga swab samples nga napadala sa Philippine Genome Center sang Hulyo. Kinahanglan ng ilang psychotest less than 25. Ikaduwa, sang time ng specimen mo ipadala mo, dapat active pa ang kaso within 14 days pa. Okay? Ikatlo, may something amount sang collection mga specimen o nga mo nang ginabasihan kung pwede pa ipadala sa Manila o hindi. Kaya ikaapat, clustering. Napaidalom na sa surgical lockdown ang puluyan sang 71 anyos nga lalaki sa Barangay Banago kag ang puluyan sang 32 anyos nga Iloy nga nagabusong. Suno kay punong Barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag, ilaman gin lockdown ang puluyan sang Tupad Balay sang 32 anyos sang nagpositibo ang iya RT-PCR test result. Naka-recover ng Iloy kag nagnegatibo na ang resulta sang iya RT-PCR test pero iya ginupdan sa isolation facility ang iya duwa ka mga menor de edad nga kabataan nga nagpositibo man sa COVID-19. As of August 12, nagwa man sa records ng Department of Health 6 nga sa 169 swab samples nga napadala sa Genome Center, 4 diri ang positibo sa Delta variant kag ang 8 na detect nga variants of interest kasubong sang Alpha kag Theta. Sa mga cases nga nagpositibo, most likely sang bulan sang Hunyo kag Hulyo nga nagataas ang kaso ta. Remember niyo sang June nag-average kita almost 130 cases per day. Kag 2 to 3 deaths per day. Sang July nagnubo kita by 78 cases per day. Amo to nga time nga naga-search kita, way tagali kabalo may alpha, beta, theta and delta variant nga nagaigo sa aton. Nga dapat hindi kita magkampante, pero there's no need for us to panic. Kay tanan nga kaso recovered na. Galing bot silingon, naglagaw na ni siya, naglapta na diri sa aton. That's why maghalong kita. Paano kita maghalong? Enforce minimum health protocol mo ginang pinaka-importante. Kag kabalugi kita nga kung mabakunahan ka, dako ginaya nga puntos para maiwasan mo si COVID or if not, magka-COVID ka, mild asymptomatic. Suno pa sa pamunuan sang EOC, may delay sa pagpagwa sang resulta sang Genome Center bangod ang tanan nga rehiyon sa Pilipinas didto man nagapadala sang swab samples. Amo nga upod sa mga local government unit kag provincial officials, ila man ginadoso ang pagpatukod sang Genome Center sa Western Visayas. Iniagod mas mapadasig ang paghimo sang tikang kontra sa paglapta sang COVID-19. Sa bilog nga Pilipinas, ang Caraga Administrative Region na lang ang rehiyon nga wala sang Delta variant. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nadumduman niyo pa bala o kung na-experience ang pagbakal sa sapatos sa downtown area kung sa diin ginahulog ang sapatos gikan sa kisamesang baligyaan? Aton inabalikan sa report ni Romeo Subaldo. 8420 may black. Sa sining microphone, ginahambal sang sales lady ang code sang sapatos. Pilala ka segundos, may madagdag na nga box nga nagaunod sang sapatos nga imo ginapangita. Makahilidlaw ang ini nga eksena sa mga sapatosan sa downtown sang Bacolod. Madugay na ini nga sistema pero nagapadayon pa. Sunod sa tag-iya sang Unison Shoe Emporium nga si Chris Edward Kia sa ibabaw ang stock room sa mga sapatosan. May tao nga naka-assign dito para magbaton sang orders. Sa second floor, amo man sapatos, balikin segregate na lang siya sa duha ka floor para hindi na taiyawan pangita. Sample butang ta sa third floor tanan nga pang lalaki, tanan nga pang bata. Sa second floor be mga babae na datanan. Amo na siya para example ma-order ka pang lalaki, marekta na ta sa third floor dito ta napaon. Kung sa third floor halin ang stock, may higot, pero kung sa second floor, diretso na hulog. Sa piyak na side sa mga sapatosan, pang lalaki. Sa piyak naman, pang babae, kag sa tunga, pang bata. Sa sining nga mga sapatosan, makita ang mga classic Pinoy brands. Parehas na lamang sang Alex nga brand nga gikan sa Marikina. Ang halos tanan nga mga black shoes nga pang eskwela nga naka-display diri. Alex ang brand. Ang Lechik, isa ka Pinoy man nga brand sang slip-ons nga uso patub-tub subong. Sino bala ang wala makakilala sang Islander nga brand sang tsinelas o kung ang classic nga Spartan. Tanan ini makita mo diri. Sa sini nga panahon nga manugbukas ang klase, masako kung tani ang ini nga mga sapatusan. Masako ang lawagay sa microphone. Masako man ang dagdaganay sa mga sapatos gikan sa kisame pero subong. Bangod online ang tanan dala sa pandemic, wala masyado sang customer.
Dako kuno ang epekto sa pandemic sa ilang nga negosyo, ilabi na sang nag-lockdown. Nagkala-expire ang iban nga sapatos. Hindi way daw ko way kami ginaobra, ra lang sa balay. Oo. Damo man nagkala-expire nga sapatos, kiti Nag-expire yung iba? expire kiti wala na ang ilan di or Sarado? storage sarado. Ano ka nawi galit ka mo Mga 2 months to 3 months. Sarado lang yun. Sarado. Sa subong nga panahon, nga uso ang pag-order online, ilaman inigin updan. Mayara man sila sang Facebook page kung saan pwede maka-order. May mga taga Manila pagani kuno nga nag-order sa ila, kami mga classic nga sapatos nga diri lang makita, pareho sang Robertsons. Ay gusto kabi, example mabay kalit-check. Amo ni color, amo ni size. Amo man na, ginpadala, may ligad, naging padala man kami sa Manila, ginpagi lang naman sa LBC. Sila to nag-order diri? Sila nag-order di. Okay. Robertson, kay Yawan, sa unang itas, Manila. Wala na to. Wala na to. Nakita yung man si Isa Pamigoy, nag-post man siya nga nagbakal di. So dito, nag-message man siya sa amon. Sa tuanay, pamilya ang dululungan nga nagasulod diri para magbakal sang sapatos. Kag sang una, may pamaagi sa pagtakos ang sapatos, bisan hindi mo paupod ang masuksok. So una, kung magtugon ka sapatos sa kay mama mo, kung sa kay papa mo sa downtown, yan ka pili makaupod, may solusyon dira. O kung magtugon ka man sapatos sa paryente mo nga sa abroad, ang solusyon, papel kag ballpen. I-trace ang imong tiil kag ini na ang dalon sa baligyaan sang sapatos. Sa piyak sa mga pagbago, padayon kuno nga naga-survive ang ilang negosyo sa sulod na sang halos 5 ka dekada. May mga loyalista sila nga diri gid mismo nagabalik-balik sa ila. Bisan ano kuno ang matabo nga mga pagbago, magapabili ng ini nga classic nga pamaagi sa pagdala sang stocks gikan sa ibabaw pagkadto sa idalom. Kaya ang ini nga pamaagi ang ila pangagidmana gikan sa ilang nga kaluluhan. Barb, I'm sure na-experience mo na mabakal sapatos dira sa mga munang klase nga mga store. Grabe, dumi gina-imply kagid sa akon nga. Pero Ming, oo, Ming. Especially kung mag-opening sa klase, Yes. opening naman. Oo. Kulibuton, parang damo-damo, ganyan, di ba, Ming? Dapat na sila ganaya, di ba? Sa Oo. downtown, sa Bacolod. So kung baga, one-stop shop, Tululupad. Barb, hindi na sapatos ginabakal, talaga no, pati bags. Sa una, dila pa na. May Dila araw sa ibang man. baklan bag mo, dila ka man nga bakal. Pero grabe, Ming, no? Nang nadumduman taman. Pero still, ga-survive ang ilang nga. Yes, despite the pandemic, nga wala sang face-to-face nga klase, kahit pa paano kung Barb ga-survive, nagasulod siya gyapon nga customer everyday. Kay basi man, Ming, inang may-ara, gidya nga mga naanad man sa amo Yes. sila nga klase sang... Kaya kinami, Barb, magsunod ka sa amon aliwat galing nga lugar, do ma-flashback ka bala memories mo sa una nga hala. Binabaklan ko pa rin lumangod ko sapatos kada enrollment. Mga muna bala nga mga maramdaman, makadlaw ka lang. But kanami sa mariminis mga memories sa sinanga store. Balik-balikan. Yes. Kagawin ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.